ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina. Kumbo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 ang aga. Mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugos nga Pilipinas, sa bugos nga kalibutan. Yari namon pagdulong sa inyo sa mga panibago, mainit yung nagabaga mga balita. Diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw naman kita sa Domingo, petsa 28, sininga bulan sa Agosto, sinitog 2022. Kakaroon kadto kita sa aton nga mga headlines, sa aton nga balita lokal. Distribution sang DSWD Education Assistance sa Western Visayas kahapon nangin malinong kag matawhay. Regional Director sang PRO6 ginmandoan ang NOCPO nga tutukan ang investigasyon sa pagpatay sa duha ka mga punong barangay sa Negros Occidental. Pamilya sa alkalde sa Dawin, Negros Oriental nga ginhostage kahapon nahilway na matapos ang 8 ka oras. Minor de edad patay matapos mabunggo ang tricycle nga ginamaneho sini sa truck sang tubo sa Talisay.
Mga tagdaog sa Week 4 sa Inansorte sa Palengke 2022 ginanunsyar kahapon. Sa aton nga balita national, panagtagana isang DSWD cash assistance sa bilog nga pungsod nang in generally smoothly magluwas lamang sa pila ka mga hitches. 57,000 kasako sa imported refined sugar na diskubrihan sa Bureau of Customs kag Forces of the Philippines sa isa ka warehouse sa Quezon City. Philippine Coast Guard nagdeklarar natapos na ang search and rescue operation sa nasunog nga MV Asia Philippines sa Batangas. Sa balita international, 20 ka mga Cardinals nagikan sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan, opisyal na nga induct ni Pope Francis sa Vatican. Mga pumuluyo sang Libya nagakangawa sa pagbayluhan na isang luthang kag linupok nga nagluntad sa capital city kahapon. Sa balita sa negosyo, all price hike lauman sining nga semana. Sa balita sa hinampang, 8th Division former World Boxing Champion Senator Manny Pacquiao ginbato ng iya master's degree nagikan sa Philippine Christian University. Sa balita sa entertainment, Chris Aquino padayon ang pagpakibato sa masakit samtang ginapangita pa sang doktor ang insakto nga treatment para sa iya. Kag sa balitang espesyal, influencer nga naghimo sang Ligo Challenge sa social media sa Davao del Norte, ginimbestigahan sang Land Transportation Office kag Highway Patrol Group. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sang aga. Kaya mo yan mga kabombo ng aton nga mga headlines. Karon sa ilo na kita sa mga detalye na sa aton nagapangunang mga balita. Upod sa inyo, mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the second kagkaron. Sa ilo na kita sa detalye na sa aton nagapangunang nga balita, lokal. Nangin malinong kag matawhay ang kadua nga Sabado sa pagpanagtag sa Department of Social Welfare and Development akong DSWD sang Educational Assistance sa Western Visayas. Sunod sa spokesperson sa DSWD Regional Office 6 sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Attorney May Rago Castillo, santo sa inisyal nga data sa DSWD Regional Office 6, nagdangat sa 18.14 million pesos ang na-release nga educational cash assistance sa 6,220 ka mga beneficiaries sa bilog nga Western Visayas. Sa probinsya sa Negros Occidental, nagdangat naman sa 5.3 million pesos ang panagtag cash education assistance sa 1,687 ka mga beneficiaries. Gindayaw ni Castillo, Sibilin P. Gibusion, ang Division Chief sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program kon 4P sa probinsya sang Negros Occidental. Matapos nga nangin madasig kag temprano pa natapos ang distribution sang educational assistance, apisar nga madamo ang mga registered beneficiaries. Ginpasalamatan man sang spokesperson sang DSWD Regional Office 6 ang mga local government units sa LGU partners sa Negros Occidental nga ginalakipan sang San Carlos City, Cadiz City, Silay City, Bago City, Himamaylan City, Kabangkalan City kag syudad sa Bacolod sa pagpasiguro nga matawhay kag matalunsay ang pagpanagtag sang educational assistance kahapon. Aminado man si Castillo nga dako ang nabulig sang online registration sa mga beneficiaries. Nagpanugyan man ini sa mga wala pa sa nag-apply nga wala pa sang online confirmation nga hulaton lamang ini bangot ini ang ginaschedule man. Nagpanawagan man si Castillo sa tanan nga mga beneficiaries sa educational assistance nga i-clarify through copy akon i-certify through copy sa mga ini ang ilang nga mga dokumento. Nagpanugyan man ini sa mga nakabaton na sang educational cash assistance nagikan sa ahensya nga gamiton sa insakto ilabi na sa pagtuon ang nabaton nga ayuda. Generally, the distribution, the payout went smoothly. No, it was peaceful. It was orderly. In fact, dira sa Bacolod City na may pinakadako nga number ng beneficiaries na supposedly to be served, they ended early. No, so very good actually. Ang team dira sa Negros Occidental led by Ms. Belen Hibosion. Ang kabansbog payag na Attorney May Rago Castillo, ang spokesperson sa DSWD Regional Office 6.
Samtang ginmandoan sang Regional Director sang Police Regional Office 6, sang Provincial Director sang Negros Occidental Police Provincial Office o sang NOCPO nga tutukan ang investigasyon sa pagpatay sa duha ka mga punong barangay sa probinsya sang Negros Occidental. Suno kay Police Brigadier General Leo Francisco, mayara na ini sang direktiba kay Police Colonel Leo Pamitan nga magpatigayon sang maid-id nga investigasyon angon sa pagpatay sa duha ka elected officials sa probinsya sang Negros Occidental. Suno kay Francisco, nalantaw sa mga ini ang posibilidad nga interconnected ang natabo nga pagpatay sa duha ka mga punong barangay. Suno kay Francisco, nagapadayon pa ang ilang investigasyon sa karon agud matumod ang motibo sa pagpatay sa duha ka mga biktima. Suno diri sa tion nga mayara na sang progreso ang investigasyon, mahatag man ang kapulisan sang update agud hindi magkahangawa ang publiko. May directive ako kay Provincial Director na bigyan ng masusing investigasyon dahil magkakasunod na killing ating elected officials. So, tinitingnan namin yung possibility na ito ba interconnected or something like that. Nabatian si Police Brigadier General Leo Francisco, ang Regional Director sa Police Regional Office 6. Samtang nagpasalig ang pamunuan sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army, nga pasanyugon sa mga ini kaupod ang Philippine National Police o PNP ang kampanya batok sa insurhensya kasunod sa pagpatay sa duha ka mga punong barangay sa probinsya sa Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Captain Kim Apitong, ang spokesperson sa 3rd ID sa Philippine Army, makita nga wala sang balatyagon nga pagpatay kay punong barangay Benjamin Havok sang barangay Lalong, Calatrava, Negros Occidental. Suno kay Apitong, bangod sa insidente, nagapakita lamang nga human rights violator ang mga New People's Army o NPA. Naging pahayag man sini nga dapat imbestigahan sang Commission on Human Rights o CHR kag iban pa nga peace advocates ang natabo nga pagpatay sa punong barangay. Suno kay Apitong, hindi ang security forces ang gobyerno ang nagalapas ang tawhanon nga kinamatarong sa mga Pilipino, kundi mismo mga communist terrorist group nga CPP-NPA kung sa diin makita man sa natabo sa punong barangay sa barangay Lalong, Banwa, sang Calatrava, Negros Occidental. Sunod diri nagapadayon man ang mga security operations sa mga kapulisan kag tropa sa mga militar sa mga concerned barangays kag makita man nga wala na sang nagasuporta sa NPA. Bangod desperado na ang mga ini, akig na ang mga ini gani ginapaagi na lang sa mga barbaric nga bulaton kag paglapas sa tawhanon niya kinamatarong. Ginpasiguro man siniya nga himuon sang militar kag mga kapulisan ng ilang masarangan agud niya madakpan ang may kahimuan sa pagpatay kay punong barangay Havok kag mahatagan man sang hustisya ang kamatayon sini. Nagpanugyan man si Apitong sa mga punong barangay nga kon mayara sang nahibaluan nga impormasyon nagikan sa makawala nga grupo nga hindi magkahadlok nga ipahibalo sa tropa sa gobyerno agud nga mapunggan kung ano man ang hindi maayo nga mga plano sang mga ini. Una po sa lahat, kapag meron po kayong narinig o nalalaman po, yan po ay informasyon na kaming kabila, sabihin niyo po agad para po mapigilan natin. Sabihin niyo po sa telephone, para po mapigilan natin. Ito kayong matakot na, mga kapitan natin. Ang kabayan sa pagpayag ni Captain Kim Apitong, ang spokesperson sa 3rd ID sang Philippine Army. Gin-hostage ang pamilya sang alkalde sang Dawin Negros Oriental alas 9 kahapon sang aga Agosto 27. Sa inisyal nga impormasyon, ang sospesado ang ginkilala kay Venerando Dalope, 57 anyos, driver ni Dawin na Mayor Galicano Truita. Ang biktima amo Sandaya Maricar Troita, asawa ni Mayor Troita, Jimaimi Troita, bata nga babayi sang alkalde, Lisa Tuban, kaga Maria Carmen Troita. Nagtawag si Mayor Galicano Troita sa OIC sa Dawin Police Station nga may hostage taking nga natabo sa iya mismo puloy-an. Sang ginpadulungan sang kapulisan ng lugar, nakita ng sang sospetsado o ang sospetsado ng armado sang M16 rifle, 45 caliber pistol kag 9mm pistol samtang gina-hostage ang mga biktima. Nibaluan nga ang alkalde ang yara sa Manila bangod sa isa ka official trip. Matapos ang 8 ka oras nga negosasyon sa mga otoridad sa hostage taker, natigayon nga nahilway ang mga biktima kag nadakpan ang sospetsado nga sa karon yara na sa kustudiya sang kapulisan. Wala naman sang may napilasan sa mga hostages kasubong man ang hostage taker. Natala na ay paidalom sa psychological debriefing ang mga biktima. Sa kanon nagapadayon pang investigasyon sang kapulisan na tuhoy sa motibo sang krimen.
Samtang patay ang minor de edad matapos nga mabunggo ang tricycle nga ginamaneho sini sa truck sang tubo sa Hacienda San Jose, Barangay Katilingban, Talisay City kahapon alas 12:50 sang hapon. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Staff Sergeant Rogen Guarino, investigador sa Talisay City Police Station, nagabiyahe nagikan sa baybay padulong sa bukid ang tricycle nga ginamaneho ni John Dave Ocbenya, 13 anyos, residente sang Barangay Dos Hermanas, Talisay City. Kaya may pasahero inon nga 18 anyos rin kilala kay Cedric Pons Baliguat, residente man sa nasambit nga lugar. Samtang nagikan naman sa bukid padulong sa baybay ang truck nga ginamaneho ni Joel Medalla, 38 anyos, residente sa Barangay Katilingban, Talisay City. Suno kay Guarino, pataklad na kuntani ang tricycle sang nakalampuwas na sa ulo sang tracking apang nagbunggo sa dako nga bato sa higad sang dalan sang ang side wheel kag wala nakapangaman si Ocbenya gani nabungguan sini ang truck bangod sa makusog nga impact sang pagkabunggo nadulaan gid sang kabuhi ang minor de edad. Sunod sa investigador ginapadalom pa sa postmortem examination ang bangkay ni Ocbenya agon niya mahiblaan kun ini ang nalapakan sang truck. Yara naman sa kustodiya sa Talisay City Police Station sa Baliguat, kag handa nga magbulig sa pamilya sang biktima. Ang ilang side wheel na bunggo sa dako nga bato sa kilid sang dalan. Amo to nga di pagbunggo, wala siguro masuito sang bata kay siyempre 13 years old pa lang. Manubila, digto nagkadtugid sa guma sa likod sa guma sang tracking. Mo to nga nagbunggo, naging pakanay sila. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Staff Sergeant Rogen Guarino, ang investigador sa Talisay City Police Station. Kapin 250,000 pesos nga balor sa illegal nga droga ang nakumpiskar sa buy-bust operation nga ginpatigayon sang City Drug Enforcement Unit sa Barangay 29 Bacolod City pasado alas 9 kagabi. Sa interview sa Bombo Radyo kay CDEU Head Police Lieutenant Joven Mugato, nakabaton sila sang report nga nagabaligya sang shabu si Harper Huilia, residente sa Barangay 25 apang nagaboard sa Barangay 29 Bacolod City. Nakuha sa iya pag ginakop ang 11 tanan ka heat seal transparent plastic sa sachet ng suspected shabu, 1,200 pesos nga kwarta kag isa ka blue nga pouch. Ang nakumpiskar nga illegal nga droga ang ginabanta nagabugas sang 37 gramos kag may estimated market value nga 250,000 pesos. Suno kay Mugato sang minor de edad pa lamang si Huilia, may kaso na ini nga robbery hold up kag nagserbe sa prisuhan sa sulod sa katuig kag 6 ka bulan. Sa karon balik prisuhan ini bangod sa kaso nga paglapas sa RA 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kabaton kita report no nga si alias Harney ga baligya diri sang Shabu sa Barangay 29. Nagkanda kita sang buy-bust, naging successful, naka-recover kita diri more or less 37 grams naman. Standard drug price 250,000 pesos. Nabatian siya CDEU Head Police Lieutenant Joven Mugato. Kag sa ato ng katapusan nga balita lokal, nagbunga ang sakripisyo sa paghimo sa mga entries agon nga ihulog sa drop boxes matapos nga magabutan nga tagdaog sa week 4 sang inanswerte sa palengke sa Bombo Radyo kag Star FM. Nagabutan bilang first prize winner si Ruben Bias sang Lichonan Village, Barangay Cabog, Bacolod City. Siya ang may proof of purchase nga pure gold. Siya ang makabaton sang 5,000 pesos nga cash ag 1,000 pesos worth of gift pack. Second prize winner naman mo si Anisita Fihidero sang Black Tree, Pahanukoy, Bacolod City nga may proof of purchase nga San Juan San Miguel Pale Pilsen kag siya makabaton sang 4,000 pesos nga cash kag 1,000 pesos worth of gift pack. Third prize winner mo si Maria Corazon Guzman sang Granville 1 Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City nga may proof of purchase nga Silver Swan kag siya makabaton sang 3,000 pesos nga cash kag 1,000 pesos worth of gift pack. Nangin mabinungaho naman ang kabudlayan sa mga nagpasakop sa week 4 sa online activation sang inanswerte sa palengke 2022 sang Bombo Radyo kag Star FM. Nagabutan bilang first prize winner si Marilyn Del Monte sa Barangay Singkang Airport, Bacolod City nga nakabaton akon makabaton sang 3,000 pesos nga cash ag 1,000 pesos worth of gift pack. Samtang duha naman nga napilian bilang consolation prize winners nga makabaton sang 2,000 pesos nga cash ag 1,000 pesos worth of gift pack. Ang ginalakipanan day akon
Si Olarte Malana sa asyenda matabang Talisay City, Negros Occidental kag Rialin Bulo sa Barangay Villamonte, Bacolod City sa mga tagdaog palihog magkadto diri sa istasyon sang Bombo Radyo Bacolod sa adlaw sang Lunes sa Buwas alas 9 sang aga magdala sang duha ka mga valid identification cards. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time 20 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sang aga. Kagamuyad to mga kabombong aton nga makabugusan niya mga balita diri sa aton nga mga balita lokal. Standby kita para sa aton nga balita national, international kay giban pa sa aton nga pagpanumbalik makaligad jud lamang sa pila ka mga importante nga pahibalo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 26 minutos na nakalikat sa taknang alas 6 ang aga. Mga kagamo na yadto mga kabombo ang aton niya kabagusan niya pagpangalaga diri sa aton niya Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sa Domingo, petsa 28 sa bulan na sang Agosto sinetig 2022 kag sa katapusan kami niya na intag balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Kagkaroon kadto naman kita sa aton nga patrol kay Bombo Grace Lynn Parcon Lubaton para sa aton nga misa sa sumong adlaw sa Our Lady of Candles Parish. Yara na sa piya kalinya, Bombo Grace, please come in. Yes, Bombo Zalde, live kita diri sa Our Lady of Candles Parish every Sunday. Kag-ayon na kita sa ika-22 nga Domingo sang ordinaryo nga panahon. So Bombo Zalde, ano naman kita sa last Sunday, no? Sang bulan ng Agosto. Kasi per month na. So, subong ang sitwasyon diri, sa kahapon. Bali, may ara pa mga seats nga nabilin. Wala pala pong kuan. Kay ang ipan wala pa kapadulong simbahan. Pero, makita sa Bombo Zalde kalabanan nga ara sa likod ko mag-partners, mag-asawahay. Ako. So, nag-ugyon man ang tiyempo kay may ara na sang makita diri nga silak sang adlaw. Ka very very peaceful, no, sa wa pa lang padulong diri kag kanami bambasa din siguro aton nga adlaw sang may ara ka bala sang nga tawag nga peace sa imo sini nga heart. Kasi mo sining panghuna-huna kag kadungan sina ang Santos sa Misa diri sa Our Lady of Candles Parish. Kay ka balo ka Bombo Grace, mas lain gid mo mas manami pag gid sa pamatsagan kun magkadto ka sa simbahan, magatubang ka sa Dios, upod mong imo nga palangga sa kabuhi Bombo Grace. Kapati ka man na. Oo, sabi